because of the earthquake, ipaumutaan na yan ang atong opisina sa buong adlaw. Ang protocol nato na sa una, nga after we execute, after we inspect the building, nagabalik kita after 1 hour. Pero we will adjust sa subong kay lain ang panahon. Ang mga linog nato recurring siya, is nagabalik-balik siya sa Mindanao, nagabalik-balik siya sa Cebu, nagbisan din man sa aton. Sang pirnis linog kita, kag ang epicenter nato sa buong area sa probinsya. So, ilainon tanay aton nga response. Ang 24 hours nga ginahatag naton for the aftershock, siling naton, nga dira ang muna ang critical period, dako ang posibilidad nga may aftershock. Let us observe that. Di anay kita magsulod sa opisina, may 6 floor kita. We come back tomorrow. In the meantime, ang aton nga mga department heads nga may mga critical functions kamo, ang kinahanglan gid, you coordinate with the RPD, RRMO on how to execute. Pwede kita kapiling tao nga skeletal, kinahanglan, kagdapat, gusto ko mo sapos malagyo. Buwinan naton ang risgo. Hindi kita magpasaka, dapat lapit ka mo sa mga guluan kung kinahanglan gid. Pero ang pwede paumod na ang anay natin mo. So, we'll go back tomorrow. So, again, ang aton nga PD